Sa Good Vibes, isa ka online restaurant ang nagaserve sang pagkaon kag ilimnon nga nakabutang sa basket, dahon sang saging, bagaso kag ginabutang sa native pandan nga bag kag gina-deliver. Aton ini saksihan sa report ni Romeo Subaldo. July sa last year, samtang may pandemic sang ginsuguran sang young couple kag entrepreneur nga sanday Jairus Cambelisa kag Rica Bayhon ang timplada nga online restaurant. Mga overseas Filipino workers sila sadto sa Thailand pero nagpauli diri. Wala madayon ang ilasuddan nga obra sa isa ka floating restaurant kani napinsara nila nga magsugod sang negosyo. Diri na nagsugod ang timplada. 20s pa lang ang edad sang duha pero sa pagsugod pa lang sang ilang negosyo napinsara na nga daan nila nga maggamit sang native products kag hindi magamit sang plastic. Na proud kami nga amo niya ang concept, amo niya ang business model, especially sa aming panahon. First in Bacolod or probably in Negros or Philippines. So far wala pa gid may come up idea nga ang ibutangan native baskets nang miyara mga tao gabutang sa bilao, di ba? Usual na siya. Pero amon ng variety siya. We have for individual, may pang groups man kami, we have trays man for party trays. Pati gani sa pagpangumpra, may bit-bit pa nga alat si Jay. Nakilala ang ilang mga pagkaon bangod na butang ini sa basket nga ginahapinan sang dahon sang saging. Ang mga basket nagikan sa banwa sang Murcia. May mga boxes man sila nga gihimo sa ginweave nga dahon sang saging. Gikan naman sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Kag ginabakal sang wala usik nga grupo nga nagakampanya para sa paguntat sa paggamit sang plastic kag ginahatag sa ila. Ang ilang nga juice kag sauce nabutang sa mga container nga himo sa bagaso nga gikan man sa wala usik. Kag agaw atensyon ang ilang nga bags nga himo sa dahon sang pandan kag ginahimo pa sa banwa sang Calatrava. Kag mayara man sang bayong nga gikan naman sa Bicol. Ang 10,000, more than 10,000 baskets na ang nasold naman over the year. Ever since nag-start kami. Wala na balik ang basket yan, customer after. At may iba nang kabalik ay mga 30-50 ka baskets, isa raw customer. So, bayloan naman siya naman sa food or drinks. Pwede nga balik ko na support si Ebalay. Or pwede niya gamiton like tamnan or Organizer. Instead of the paper bag, silo na innovate into bayong bag. Para mas reusable siya. Kasi syempre ang paper bags to after mo gamit, mabasa, iyaboy mo na. Sorry, mabasa siya. Napuhan lang or kamalo. Very durable. Ang mga cups nga himo sang bagaso ang ginahapinan sang dahon sang saging para makabulig suporta sa paper cup. Personal commitment kuno nila ang magamit sang eco-friendly nga materials. Sa karon, online pa lang ang ilang negosyo. Wala pa sila sang physical nga restaurant. Bangod sa Thailand sila naghalin, may mga Thai food sila nga ginatanyag na narisari nga mga pagkaon ang ilang ginaserve halin sa snacks, pagkanto sa panyaga, o kung panyapon, initanan sa namakitaan sa Timplada page sa Facebook at Instagram. Nagaplano sila nga sa hindi madugay, magapatukod sang physical na restaurant kag eco-friendly man ang vibes ng practices.